Sa number 2, isa pang ika-empleyado sa City Treasurer's Office sa Bacolod City, ginareklamo nga nagapanukot sang amusement tax pero wala sang may ginaisyu nga resibo. Ginkumpirmar ni Attorney Vanessa Encabo, ang spokesperson sa Bacolod City Legal Office, nga may isa pa gid ka regular employee sa City Treasurer's Office ang ginagdagan sang show cause order bangod sa pagpanukot sang amusement tax nga wala sang resibo. Ining wala labot sa isa pa gid ka regular employee nga una na nga ginreklamo bangod sang amusement tax collection nga wala man sang resibo. Natukiban sang CLO nga parehas lamang ang mga ilimnan nga nagreklamo sa duha ka mga empleyado sang CTO kag parehas man nga insidente ang ginatumod sa mga ini. Magluwa sa duha ka mga ilimnan sa Bacolod nga una nga nagpasaka sang reklamo sa mga empleyado sa CTO. May isa pa gid nga ilimnan ang nagreklamo sa mga natungdan kag parayon ini nga ginausisa sang CLO. Ginatan-aw pa sa karon sang CLO ang records ng Treasurer's Office agud matumod kung ginarimit gid man sa mga natungdan ang ilang ginakolekta o kung wala. Natabo ang insidente December sang nagligad nga tuig. Isa pa gid sa mga reklamo sa mga bar owners sa mga pagsukot sang empleyado sang amusement tax sa ila bisan wala man sila sang aktibidad nga ginahiwat sa among tion. Obligado lamang ang mga ilimnan nga magbayad sang amusement tax fee kung may ticketed nga aktibidad sila nga ginahiwat. Samtang ang empleyado naman sa City Legal Office nga ginreklamo bangod sa pagpamalibad sini nga magbayad sa isa ka ilimnan sa Golden Fields Commercial Complex ang nakasabat na sa iya nga show cause order. Yara ng desisyon sa kay Bacolod City Mayor Greg Sataya kung anong ipamatbat sa mga empleyado nga ginareklamo. Mayor nag-issue siya liwat ng another show cause order sa isa ka empleyado ng City Treasurer's Office, of which na-serve naman namon kahapon. So, ang nauna namon na na-servan, may supplemental show cause order, meaning may additional allegations kag isa pa ka complainant na bar establishment. So, the total of employees na may show cause sa City Treasurer's Office, total now sa duwa na ka-empleyado. Yes, separate, pero meaning nadugangan ang nag-complaint na bar establishment. Pero ang person involved is duwa again. Same nandicular man yapon. Yes. Yes. Saan niya tabong sakar? Actually, the same na siya, almost of the same incident at the same time.